Nagpahanumdum naman ang Bureau of Fire Protection Iloilo City sa publiko nga magdoble sa paghalong. Agod malikawan ang sunog ilabi na gid subong nga tuman kainit ang tiyempo. Inibangod man sa sunod-sunod nga sunog nga naglunta diri sa syudad. Sa interview sa Bombo Radio kay Senior Fire Officer 1. Denmark Makoko, ang Chief Investigator sang Intelligence Unit sang Iloilo City Fire Station, ay agin pahayag nga sa bulan sang Abril naka-record na sang 10-9 kay insidente sang sunog ang syudad, samtang naglabot naman sa 67 ang kabugusan nga kaso halin sadtong Enero sini nga tuig. Suno sa iya, ang mga nagapangunang nga rason sang sunog amo ang electrical problems kag bangod na pabayaan ang linuto. Dugang pa niya mas mataas ang na-record nga kaso sang sunog sa first quarter sang subong nga tuig ikumpara sa amuman nga period sa 2025. Isa sa mga problema nga ginatubang sang Bureau of Fire Protection amo ang late nga pagpahibalo sa ila kung may magluntad nga sunog. Gani ginapanawagan nila sa publiko nga mag-report gilayon agod nga malikawan ang pagdako ukon paglaptas sang kalayo. Program ang Bureau of Fire daw Fire Olympics aging pangatagan namon daw tarpulin ang every barangay mo sa contact number. Aton nga contact number mayara kita duwa ka telepono which is amuning 337-3011 o 337-3011 or mayara man kita isa pagid is 337-4989 337-4989. Mayara man kita nga globe number which is 0935-918-0727 0935-918-0727. Tapos ang aton nga smart 0947-386-9950 0947-386-9950. Tapos ang aton token text is 0963-942-1215 0963-942-1215. Amo na nga aton nga contact number. Tapos actually na-post man ni namon nga contact number sa amon nga Facebook account.